House Bill 2916 nga nagatuyo nga i-regularize ang mga contractual government workers nga nagatrabaho sa sulod sang kapin lima na kasunod-sunod nga tuig. Ang resolusyon ang una ginduso ni Councilor R. Victor Espino, chair sang Committee on Laws kag ginpatuman sang konseho. Ang among hagna ang gin-author naman ni Congressman Greg Gasataya. Ginehemplo ni Espino ang pila ka contractual workers sa SP nga pila na katuig nga nagserbisyo ka makabenepisyo sa tiyon nga maaprubahan ang hagna. Nagsuwestyon si Councilor Renesito Novero nga magpadala sang komunikasyon sa Kongreso kung mahimo ilakip man sa hagna ang mga job order workers nga madugay na nga naga-serbisyo. The proposed resolution supporting House Bill number 2916 or otherwise known as a bill regularizing contractual government workers that have been in service for at least 5 consecutive years. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Al Victor Espino. Plano ni Winnie Sancho, Secretary General sang Power Wash nga magpadala sang position paper sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya kag Chairman sang Committee on Energy sa Kamara angot sa ginapaabot pati gayon nga congressional inquiry may kaangtanan sa issue sang Sineco. Suno kay Sancho apisa sa ilan nabatian impormasyon angot sa among aktibidad sa palaabuton nga Nobyembre 29. Wala sila sa ideya kung bala ini ang madayon gidman labi na nga wala man sila nakabaton sang imbitasyon. Dugang pa ni Sancho ilaman iga-plastar sa mga position paper ang pila ka concern ilaluyag nga matagan sang dako nga atensyon sa mga opisyales sang Kamara nga mangin nakabahin sa amo nga proseso. Samtang nagapangayo sa bulig ang himata naman ni Rosjen Bordago Madamisilia nga mapaydalo minutes sa urgent dialysis agon mag-ayo ang isang pamatsyag matapos ginpahayag ginaligar nagka-cholera. Suno kay Helen Singanon, pakaisa ni Madamisilia, ang iya pakaisa kag tiyo ang nakainom sang tubig gikan sa bubon sa sitio Mambusaw sa barangay Tabo sa Banwa sang Ilog nga nagpositibo sa E. coli bacteria. Dugang pa wala sila sang ideya nga apektado ini sang bakterya bangod halin sang una dira na sila nakakuha sang tubig nga ginainom kag ginagawi. Pahayag pa ni Singanon matapos ang pila ka oras nga nakainom sang tubig nang luya ang iya tiyo kag pakaisa nagsuka nagka-diarrhea kag na-dehydrate. Suno pa kay Singanon bangod diri na patay ang tiyo nga ginahaya na subong sa ilabalay samtang 5 na kadlaw nga comatose si Madamisilia sa Cabancalan District Hospital. Nakaistorya na si Kapitan Hersey Sibog sa Barangay 7 sa artist na si Jonel Pinyol nga nagpost sa social media angot sa ila sulokton sa barangay matapos nga nagpasakop sa street dance kag arena competition sa Mascara Festival 2022. Suno kay Sibog ginabanta 20,000 kapesos ang sulokton sa mga artist, choreographers kay iban pa sa Barangay 7. Aminado si Sibog nga limitado karon ang budget sa barangay para sa basic services. Nagligad nga maskara ang mga nagapasakop sa street dance arena competition ang nagbaton sa 500,000 pesos nga subsidy halin sa syudad sa Bacolod Youth Foundation. Ginklaro naman ni Sibog nga hindi man tingob ang ginahatag nga subsidy sa barangay. Sunod sa kapitan iya ginapangabayang choreographer nga si Giver Lobaton nga kompletohon ang mga dokumento para sa liquidation kag para masettle ang balayran sa palaabuton. Ang ginapayo ko sila na payroll, ang mga iba na mga receipts sa materials para at least ma-liquidate ko ang 200,000 na last nga subsidy sa foundation. Muna ba ko sila, itinguan ko nga i-full ang inyong balance ko sa inyo as long mabalik nyo sa ako nang ginapangayo ko. Siyempre, Kabahin sa magpahayag ni Barangay 7, Kapitan Hersey Sibog. Nagapanawagan naman sa bulig sa publiko si Rodolfo Ramos, 60 anyos, residente sa Purok Kaingin 1, Barangay Punta Taytay sa siyudad sa Bacolod, matapos matupok ang ilabalay bungo sa sunog mga takna alas 3 ang taksang kaagahon Nobyembre 27. Suno kay Ramos, gina-checkyer man sini ang mga appliances sa kusina kag sulod sang balay, apang posibleng ang ginasaksakan sang electric fan ang gintunaan sang sunog. Palayag ni Ramos nga nalakip sa sunog ay isa ka upgraded NMAX nga motorsiklo, mountain bike kag 35,000 pesos nga kwarta sang iya bata. Samtang nahingagaw naman tulod pagwa ang isa ka Mitsubishi Adventure nga salakyan bangod sa bulig sang mga kaingod. Ginakasubo man ni Ramos bangod naubos gid ang tanan nga ginpundar sa iyang pamilya kag wala gid may nasalbar nga mga panapton kag importante nga mga papeles. Nadakpan sa Bacolod City Police Station 6 ang 2 persona matapos naaktuhan ng maini nga nagapatigayon sa iligal nga pagpanahor sa Caray Cruz o
pagpanahon nga Karay Cruz kon tumbo sa Libertad Public Market, Puro Camil, Barangay 40, Syudad sa Bacolod. Ang manadakpa na Musanday Renante Arzaga, 47 anyos, residente sang Purok Masagana, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod, kag isa ka 15 anyos nga lalaki nga residente naman sang Barangay 40 sa among nga syudad. Nakompeskar man sa nagkadakpan ang 3 pesos bilang Q-coin kag 210 pesos nga bet money. Sino ka Police Lieutenant Dax Santillan, hepe sa Bacolod City Police Station 6, nga si Arzaga yara karon na preso sa Police Station 6 samtang minor de edad ang ginendorso naman sa opisyales sang Barangay 40. Preso naman sa custodial facility sa Police Station 10 ang isa ka STL collector matapos naaktuhan sa mga otoridad nga nagapataya nga wala sa uniforme kag ID sa Phase 6B sa Barangay Handumanan, Syudad sa Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Bienvenido Porillo Jr., 38 anyos, kag residente sa amuman nga lugar. Sunod ka Police Station 10 Commander Major Richard Fajarito, santa nagpatigayon sang kampanya ang kapulisan kontra iligal nga panahon. Naaktuhan ang sang alert team si Porillo nga nagapangolekta sang pataya nga wala sa uniforme kag ID. Nakuha siya ang isa ka betting stub, ballpen kag kwarta valor 130 pesos nga ginapatihan amo ang bet money. Padayon naman niya ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang drivers and tricycle matapos nga aksidente nga nabungguan sa nagligad nga agang replika sa NGC nga napahamtang sa Bacolod City Public Plaza sa Dalan Gonzaga, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Melfred Cepida, 50 anyos, kay residente naman sang ECC Villas, Barangay Alihe, Syudad sang Bacolod. Sunod sa investigador sang Police Station 1 nga si Police Staff Master Sergeant Johnny de la Peña, ginamaneho sa niyang motosiklo sa nga nadulaan control ang manibela ka aksidente nga nabungguan ang replika sa NGC. Si Cepida ang nakaangkon sa pilas sa lawas kag gindala sa ospital. Hindi pa matumo ni de la Peña kung ano ang gintunaan sang aksidente. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Panibagong anti-illegal drug campaign ginlansar sang DILG. Santang pagpalawig sa manubok nga buhis sa baboy, bugas kag mais ginaduso sang Foundation for Economic Freedom. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon para sa complete management. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo. Okay, morning laliwat sa aton nga mga ka-aksyon. Good morning laliwat Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon ta, morning. Kag November 28 kita mga ka-aksyon. 27 days to go na lang before Christmas. Dali na lang, kag 34 days before New Year. Morning na dira sa aton nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kay Alex Montesa dira, kay Eric Fernandez, kay Migo Tafil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Kag Jose Harrison Lapinig Junio, good morning man sa imo dira sa may Stonehaven, Granada. Sola Mabarnatsa mang aga sa Wadika, Bacolod. Si Ruth Evangelista, upo naman natin sa Action Doors.
Ara man siya. Happy Monday ko na sa imo. Sige, happy Monday. Idol lagi ka na kadaan niya. Sana all. Sige. Sige. Good morning man kay Jonalyn Fajarito. Dito pa kayo sa bulig ya. Ay, oo. Tigil lang Sige, landa sa na. mga ka-action na gabasa da, basi mayara ka mo da sang mga extra. Kamu na... Tali ko na sa... sige lang. Ano? Anyway. Yes, kamo na lang of course verify kung if that is true kay hindi tama malikawan action boy mga panahon dan so. Oo, gani man. Okay, so John Rudolph Cadagat Garcia, good morning. I'm sorry gid ha kay Jonathan kung hindi ta na bala mabasa action boy. Oo. Kay kadamo gid sa cases nga although amo na bala basi tuod gid man na pero may ara dan action boy nga kadamo gid nga gapang I'm not saying nga siya niya gapang scam pero okay likaw na lang ta. Okay? Wala mo taga sila nga kung sa puti tanan gahalong na sila eh. Yes, kay kadamo gid sige. Kay Teresa Lina Kayaw, morning dra kay Gilbert Kayaw, no? Next mo na be action doors. Kay John Rodolph. Dahil lang. Si John Rodolph Cadagat Garcia, good morning sa imo. Dennis Nuestro, good morning. Kay Georgia Gargasiran, Miss G, may aga, gainom na siya coffee, action boy, kagano ni man? Kuan itlog ro. Hindi ko mayo maklaruhan sa bungaw. Hindi, ano ni? Nang do kagamay gini Miss G. Daw ko dako na bingin na po. Do siya, ano siya, ng rice kag hotdog. Do ka mo na pananaw ko. Sir Philip Alonsagay, good morning sa imo. Kaga kay Ma'am Eleanor Fukuda dra sa may Japan. Kag kay Paul Alonsagay pagidra. Si Mami M Saraman. Mami Ems, good morning Mami Ems. How are Bosso. you? Kay Hil Benitez, good morning. James Pringgrases, good morning man. Musta ka na? Bawid lang man ta sa imo, James. Sa noon. Rosalita Valencia, good morning. Kaga Cheza Mora, good morning man. Si Miss Lalaine, Grace Ibarra, Action Boy, ara man siya. Yes, good Miss morning. Lalaine. Kaga dira sa kay Marico Jean Borom, ihada Jean Borom, morning. Oh, kumari na ihada Kumara pa. ihada pa, classmate pa. A Dahil very na lang full package. Si Maninoy mo na walibuon, Ay, araman siya. Good morning, Maninoy. Advance Merry Christmas. Kay suon mo. Kay soon, Mike da. Advance Merry Christmas. Why ka Pasko kay suon mo? Why ka Ginaulat Pasko? ko niyang Pasko yung sakon. Awa. Melanie Agbones sa Sagay City. Good morning dira sa imo. Good morning. Kag si Turco Jongko iniya makapangulikta lang ni may-ari kag ini action doon. Gani, Pero may man. mati si kalabay mo. Doon mo siya kalabay. Oh, okay, gapalanbak na siya. Di happy ti lang eh. Kapit siya lang. Galapalanbak na sa mo kay Thanks, Gid. Wala pa ba? Thank you very much. Na mabutang pati sa lang alang niya. Kaya sino pa da? Roma Ronario. Sa relocation site sa Barangay 19 North Bakayan sa Victoria City. Good morning. Dira sa amo nga bala mo sa vacation, nag-vacation. Sina? Actually mo lang vacation nga imbes relocation, vacation. Oo. Siya ni Guru ay. Pasko. Alam, wala may gasaka. Doon ako niya comment yaw. Dahil lang. Liwat be. Dahil lang ko hasta. Yaka maninoy, Noel? Amo gina. Mugin na siya kung may ko untang regalo. Amo gina kung sino ang mga importante nga tao lang makaregalo si mo sa Pasko amo lang gagwa di. Oo, wala. Si Nonito Novero, morning madalas sa imo sa Panokoy Phase 3. Good morning. O sige, standby na sa atong mga balita national. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:18. Sa detalye na sa ato nga pangunang nga mga balita nasyonal, ginlansar sa Department of Interior and Local Government ang panibago nga anti-illegal drug campaign sa Marcos administration. Ang programa ang ginatawag nga BIDA o kung Buhay Ingatan, Drogay Ayawan. Suno kay DILG Secretary Ben-Hur Abalos, magatutok ang kampanya sa pagpanubo sa demand sa droga kag rehabilitation sa komunidad, kasubo man ang pagdakop sa mga drug personalities. Duwa pa ni Abalos, magatutok man ang BIDA sa drug rehabilitation kag pagpatigayon sang livelihood training program sa mga persona nga luyag magbago kag untatan ang pagduso o kung paggamit sa illegal nga droga. Nagpaandaw naman ang tilikon sa mga drug pushers nga hindi maguntat ang otoridad nga magdakop sa mga involvado sa transaksyon sa illegal nga droga. Ginadoso sa Foundation for Economic Freedom o FEF ang pagpalawig sa pagpatong sa manubo nga taripa sa baboy, bugas kag mais sagud masiguro ang availability kag manubo nga presyo sini nga mga produkto sa merkado. Sa ginpagwa ang Executive Order number 171 ginplasta sang FEF ang tatlo ka mga position papers bilang kabakin sa ila ginaswestyon nga relief measures. Luyag sang FEF nga palawigon tubtob December 31, 2022 ang 15% nga in quota kag 25% nga out quota nga taripa sa pork imports nga nalakip sa Executive Order number 134. Dugang pa plano man nga palawigon ang pagpanubo sa taripa sa imported nga bugas tubtob 35%. Ginaduso man sa FEF ang panubuon o kung panubuon sa 5% ang taripa sa in quota para sa imported nga mais tubtob sa katapusan sa 2022. Ginmando naman ni Ombudsman Samuel Martinez ang maidid nga pag-usisa kung nga wala gilayon na patuman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Fisheries Administrative Order number 195 nga nagadumili nga mabaligya sa merkado ang mga imported nga isda kaangay sang pink salmon kag pampano. Ginkwestiyon ni Martinez kung nga nagpanugyan ang BFAR nga sa Disyembre 4 kumpiskaw na ang mga ginabaligya nga imported nga isda sa mga merkado bangod ang mando ang sadto pang 1999 nga nahimo lahi sang gobyerno. Ginpahag naman ni Nazario Briguera, Chief sang Information and Fisher Folk Coordination Unit sang BFAR, nga madugay na nga napatuman ang lahi. Sa idalom sang FAO 195 nga ginpirmahan sa tong 1999, nasa adre ang pagdumili nga mabaligya sa mga merkado ang imported nga isda kaangay sang pompano kag pink salmon agud matag ang tsansa ang pagbakal sa mga Pinoy sa kaugalingon nga dakop nga mga isda. Ang mga imported nga isda ang mahimo lamang ma-import sa madragko nga kompanya nga nagahimo sang dilata nga isda kang mga restaurants nga nagaluto sang imported nga mga isda. 3 kadlaw ginhatag ni Martinez sa mga opisyalis sang BFAR para magpatag angot sini. Ginpahayag naman ni Senator Amy Marcos nga napierde sa mga fish smugglers nga nagabaligya online ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Mag-uumpisa ang BFAR sa pagkupiskar sa mga hindi otorisado nga pag-import ng isda sa Disyembre 4 samtang seasonal commercial fishing ban ang nagapabilin tubtub Pebrero masunod nga tuig. Pero sunod kay Marcos ang attached agency sang Department of Agriculture ang naghatag lamang sang paandam sa mga wet market kag supermarket. Sunod sa senadora na unahan na sang mga smugglers nga nagabaligya
ginabaligya online ang BFAR. Ginpatag ni Marcos nga ginapamintahaan sa mga dumuloong nga commercial fishing boat ang close season sa pagpangisda sa Pilipinas halin Nobyembre tubto Pebrero kada tuig kag ginabaligya ang ila deep sea catch sa mga korap nga mga local traders. Nagligad niya semana na diskubrihan sa BFAR frozen salmon, pompano kag squid sa Commonwealth Market sa Quezon City apang parehas nga seafood ang ginabaligya man online. Ginatugutan lamang sa DA ang limitado nga pag-import sa round scad, big eyes scad, mackerel, bonito kag moonfish sa panahon nga sirado ang fishing season. Nagalaaw naman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-reconsider sa Court of Appeals ang desisyon sa nga temporaryo isuspend ang mando sang ERC nga untaton ang power supply agreement sa tunga sa San Miguel Corporation subsidiary nga South Premier Power Corporation kag sang Manila Electric Company. Sunod sa Office of the Press Secretary Officer in Charge sa Chiloy Garafil, ginakabalakan ni Marcos ang malain epekto sa power rates sang TRO nga gin-issue sang CA sa power supply agreement. Duwa pa ni Marcos, posible man magtaas ang presyo sang kuryente bagon nga mapektuhan ang power supply sa pungsod. Naibaluan nag-issue sang TRO ang Court of Appeals 14th Division sa Nobyembre 24 sa Power Supply Agreement may angot sang petisyon nga gin-file sa San Miguel Corporation subsidiary kontra sa desisyon sang ERC nga pagbalabag sa hinyo sang South Premier Power Corporation, San Miguel Energy Corporation kag Meralco nga pataasan ang generation charges bago sa kinaligar mahal nga coal kag natural gas materials nga ginagamit sa pagproduce sang kuryente. Padayon naman nga nagasaka ang presyo sa mga construction materials sa Pilipinas sini nga tuig 2000 sa maabot nga tuig 2023 sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Mahina ang pagsaka sa retail prices ng construction materials apang madasig naman ang pagbago sa presyo sa wholesale prices sa mga building materials. Dugang pa sa PSA ang annual growth sa construction materials retail price index sa National Capital Region o NCR naglambot lamang sa 6.6% sa bulan sang Oktubre. Samtang ang average growth rate naman sa construction materials sa NCR halin Enero to Oktubre ang nagsaka naman sa 5.8% kag 11% naman sa construction materials wholesale price index. Action Radio Philippine Standard Time la 7:23 ang atong dugang nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga mga ka-action bala, kung nagka-problema... Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Alright! Good morning sa gyapon mga ka-action kay Ronnie Roma Ronario. Haladrin ako nag-start. Greet. I don't know. Makoto ko bis action boy. Kina-refresh nga ako niya phone. Kay Ronnie Roma Ronario, good morning sa imo. Dala sa may. Okay na ba? Sa nakikagina eh. Alex Montesa. Si Ma'am Van, nabasa mo kasi Ma'am Van? Wala pa, basahon pa lang. Okay. Nonito Novero sa Pahanokoy 3, good morning. Ma'am Vanessa Mayo,
And Doc Matmeo, good Sunday evening dira sa inyo. Yes. Greet lang happy birthday to my brother Bert Mercado. More Uy. birthdays and dalan ko Long makita. life and good health. Yes. Happy birthday, Bert Mercado! Yes, happy birthday. Kag subong dumigin pag-greet man to si Miss Rona, balahan mong Oo. check ko later ba. Sige. Si Gloria Moscosa Flores, good morning man. Kat, good morning ko no Ibo family. Kay Maninoy Michael June Season, good morning sa imo from Chateau Ilis, Parañaque. Kay Jeneline Bandoha, good morning, watching FB Live from Quezon naman. Quezon City, Yes. QC. Kumusta po? Yes. Jojo de los Santos, good morning. Mananda nga pag-monitor. Si Remia Garcia, morning sa imo, Rems, dira sa Panukoy. Ana Sinoro, ara naman si Ana Sinoro, Action Doors, no? Kag, okay. Ay, dula na. Sa si Kagawa din Bong Campo, ara pa na nagyapon iya sa Yes. kapihan ni Chona, no? Sila mga grupo da, may aga dira sa inyo, ano? Si Kagawad Taba Pilieho man bala. Good morning, former barangay captain isa sang barangay Maaw. Oh, good morning. Former barangay captain, now barangay Kagawad, no? Wow. Kag si Maninoy mo, Ike Torres. Oh, Maninoy. Kamustas Maninoy sa may mailoman. Kilang siya ko, no? Okay lang sa kuno kita na kami last time sa Bantayan. Mayo, kay kakilitan. Kag si Migo Taleo Talaban, good morning. My division of may kuan gali sila, may induction ceremony bala. Ang division of Negros Occidental Provincial PTA. Karon nga buwas adlaw November 29 with Governor Bong Lacson. Okay. Congratulations. But sa provincial PTA kuan ba association nila. Ambot anong kuan di man ano ang posisyon din ni Migo Leo Talaban. Basi president. Kaysa Municipal PTA Federation daw siya ang president do sa sa Casiliana mo. municipal. Ti niya provincial naman ni sayaw. Ti Basi vice siya. Basi ko secretary man. O treasurer. O board of director. Morning da sa imo Migo Leo ano? Kay Mayor Maymay da, morning da, no? Oh, action boy ang ginapatamyo gali happy birthday ni Miss Rona. Iya tong hinablos nga si Jairo Rihida Adlong. Good morning. Jairo. And happy birthday Jairo. Okay. Happy birthday. Kag sa tanan nga may mga birthday blocks and doors, no? Yes. Kabay pa nga mangin malipayon ang inyo kadlawan karon nga adlaw. Yes, mangin mabinungahon. Mabinungahon ka very ano. Si Attorney Rafi Medalyao. Ya pwede ko ako na mas mo para makita nato magwapa kagwapo. Kala. Ay, attorney. Sige lang, attorney, bla, relax. Relax lang, attorney. Kaya wala kami ka pang lipstick. Ay, kami. Ako lang gali. Wala ka pang lipstick, attorney. Basta kita ka na karoon sang lapsion. Gusto mo madulaan ko bra, attorney? Wala, ano bra, ganyan. Makakas ka na sa face mo. Sabi wala, ano bra, kala. Kala, action boy. No, idlaw to sa imo, attorney, boy. Kanagin ka pakita. Imo ya do sa... Pakita. Igo na sa blam pakita. Blam magatag na sa Pasko. Ate, okay lang man. At least pakita siya pag Pasko. Lain daw pakita siya ano. Ako iya, bisan mo ay Pasko, basta makita na ilanda. Basta? Gusto. Attorney Rafi Medalya. Si Antonio Galedo Espeñe. Morning mandara sa imo, ha? Yes, good morning. Sige. Standby na kita sa aton nga dugang nga mga balita. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe
sang paghigugma. Italia Balita International, nagsaka pa sa 321 ang kadamon sa managkalamatay sa nagluntad nga linog sa Indonesia. Ang 5.6 magnitude nga linog nga nag-igo sa West Java Town ang nagbilin sa damage o kon pagkaguba sa masobra sa 62,000 ka makabalayan kag masobra sa 73,000 ka mga tao ang apektado. Kay ni magnubo naman sa 325 ang pwersa ang gin-evacuate bangod sa linog. Sa karon nagsapol na ang pila ka mga otoridad sa gobyerno sa Indonesia kung dapat bala nga palawigon ang emergency response period nga sobra na sa ika-14 nga adlaw bangod sa panghitabo. Samtang ang linog ang makabig nga makamamatay sa Archipelago Nation halin pa sang 2018 nga linog nga nagresulta naman sa tsunami nga napatay sa masobra 4,000 ka mga tao sa isla sang Sulawesi. Sa ato naman balita sa patag sang negosyo, maganubo naman sang kapin 4 pesos ang presyo sa kada litro sang krudo sa sininga semana. Base ni sa forecast sa mga industry experts sa pungsod. Base naman sa projection sang Department of Energy, 3 pesos kag 70 sentimos ang inubo sa presyo sang krudo kung basihan ang mga indicators sa world market. Samtang, maganumo naman sang 2 pesos kag 20 sentimos tubtub 2 pesos kag 40 sentimos ang presyo sa kada litro sang kerosene kag pisos naman tubtub 1.30 sa kada litro sang gasolina. Sunod sa Department of Energy, ang liwat nga pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa China ang nakaapekto sa manufacturing operations nga nagresulta naman sa pagnubo sa demand sang katong kag pagnubo sa presyo sini. Samtang, magataas naman ang presyo sang LPG sa bulan sang Disyembre sang 2 ka pesos tubtub 3 ka pesos sa kada kilo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 70 sentimos. Ang Singapore dollar 41 pesos kag 50 sentimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 26 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginkompirma sa Korean celebrity couple nga Sunday Hyun Bin kag Son Ye Jin nga nagwa na ang ila first baby. Solo sila management ang first baby sa Korean actors and actress amo ang isa ka baby boy. Dugang pa healthy kag yara sa maayo nga sitwasyon ang baby sa Korean couple amo man ang actress nga bag-o lang nagbata. Madumduman sa tungbulan sa Hunyo una na ginpahig sa nga mag-asawa nga nag-expect sila sa ilang first baby kag sa 2 Oktubre ginpagwa ang gender sini. Kalipay naman ang batyagan sa ilang mga fans. Samtang sa balita sa batag sang sports, na-eliminate na sa 2022 FIFA World Cup ang Canada matapos ginpierde sa Croatia sa ilang hambang sa Group F sa score nga 4-1. Sa unang 2 ka minuto sa hambang, nakauna pa score para sa Canada si Alfonso Davis. Apa makaligad ang 36 minutos, nakapasulod naman sang goal para sa Croatia si Andrej Kramaric. Nga ginsunda naman ni Marco Livaha, kag liwat nga naka-goal si Kramaric sa ika-44 minutos. Dalayo naman nga nakuha sang Croatian score nga 4 pagi sa goal ni Lovro Majer sa katapusan nga minuto. Ang Croatia ang yara sa ika-12 nga ranking, samtang ika-41 naman ang Canada sa FIFA World Ranking. Samtang ginkibot naman sang Costa Rica ang Japan matapos ginpierde ni sa score nga 1-0. Bangod sini buhi pagyapon ang paglaom sang Costa Rica nga makasulod sa round of 16. Bangod sa pagdaog pata sa karon sa Group E ang Japan, Costa Rica kag Spain nga may tag 3 ka puntos. Sa piyak kabay nagpatas naman sa score nga 1-1 ang Germany kag Spain sa ilang hampang las 3 ka ina sang kagahon nga ginpatigayon sa Albeit Stadium. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Ang aton balita espesyal sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Life Extension Vitamin. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. All right. So, good morning sa kay Miss Homa Lumena. Good morning. And sila ni Ma'am Van, very good. Yun yung wear to face mask. Yes, correct. Nabla Ma'am Van. Oo, kay... balo ka protection gyapon na iya mo, no? Yes. Because
May sige lang kasi ining si Attorney Rafi ni nakaagim ni COVID. Siling ko gid attorney. Milyon lang gastos na. Ay, gali ka. Pwerte ba? Nansok-sok na face mask. Boyet Maratas, good morning sa imo man. Sige Sige. No, wala tari dito ang batian ang aton nga monitor diyaw. Ambot. Be. Haters. Nang ligad bala, gadumdum ka sa nang ligad tong atong kwanto, atong Hindi ka kabate. Oo. Okay, wala Amo na siya natabo gid. Ya, di ka siya bation. Hasta diri hindi bation. Hindi bation siya. Na. Sige ka mo to Natablas gani ano nga tupad duwa. mo daw. Gambal gani siya siya. Gambal ka black action boy. Zel? Action boy. Kamo Wala na sa. ka gijaga pa mate. So ganyan pa sudlan. Hindi ko ikabati. Di, paano ka to paano nagbalik? Hindi pa sudlan di mo nito. Ay, gali ka? Saan mo to nagbati? Ay, ka mga duwa? Sabi ko yun, nagbalik na to. Wala din pa sudlan di monitor. Sige, good action. Tapos uli dugay lang kag na dakpan ang problema. Ambot na ano tuman. Hala. Di Di, subo- ikaw gid pirmi action boy, ha? Feeling ko may gaaba, gid ay sa imo yan. Tanaw bis likod ko. Nga mo nagurong kuti-kuti, da samtang ganyis kas ka. Nang tabi sa ako likod di ko Yara, gid just feeling ko, to kataas, pabala sa iya. So, Gagbay. Wala siya ga abay ang ano, ya kundi yung tiili nakapatong, gid sa dream yun. Gakakita ko. Gatibong. Hindi kasi gatibong, gani, kay kapatong, gid doya Kala ko katigil. to kabugat sa akon nga. Ang tawa niyo bala mga action, kay may gatibong, kay action boy. Kala, hindi mo tayo kabati. Balik na taman. Sige lang. Nandito. Basta matingala ka mo mga action do kabago sa mong sa amon yung set up. You set up kay tungod ina mga ka-aksyon sa bago. Kaya may bago kami nga may bago kami nga sa amon ginasunod subong ano? kung paano bala mag-air kita sa aton na commercial, kung paano, anong oras, mamuna. So daw medyo lain ang aton nga set up subong, no? Yes. Unlike before, no? Medyo Siling- dyan tayong adjustment, Dito tayong adjustment. Maka-adjusting kami ni. Sila ni Miss Josephine Lacson, something went wrong kuno sa ARB, FB, di mag-download. Anong gusto mo i-download, Miss J? Ano na siya, Miss Basta J? hindi siya ka-open. Download sa ano, Miss J? Basta hindi siya Napatan ka-open sa FB. Gani nga, hindi namin niya niguro, hindi mag-load ay. Sige, lag guro ay. Base, okay. Balo kami ara ganun. This page, i-click lang liwat. I-click mo lang liwat. I-click ang ano? Miss J, kay gaamo na siya. Hindi ang yelay ng iyang case yan. Okay. Sige. So, mga action na dugay-dugay after sini ang aton nga balita espesyal. Ano nga itong balita espesyal at action doors? Ending mga gift ideas, affordable gift ideas. Okay. Para sa Christmas? Sili nga, Kwaresma gusto mo. or mga gift ideas guro nga which does not need money. Yes, correct. Hindi affordable kundi nga wala na kinahanglan kwarta. Pero affordable, gid siya katama eh. Kaya hindi na kinahanglan sa kwarta, so very affordable. Okay. Hindi na maglalis, maabag na karong liwat sa imong ang gaabada sa imo. Kaya diba? Sa kasarangan. So, no reason nga magamba ka nga hindi ko na-afford. Kaya very affordable na siya. Kaya na siya sang bisan sino Sa bisan, man. Babae, lalaki, agi, boy, tigulang, bata. Bata, laon, binayaan. At yung mga laon na dalahin. Kaya sa mga binayaan. Oo. So, mo na siya. Sa mga dalaga, soltero, sa mga may asawa, may bana, sa mga laon, sa mga binayaan, sa mga balo, So, very affordable. sa mga balo, sa mga balubuhi. Oh, Kilala ka sa balubuhi? anong balubuhi yan? Ang balubuhi, blangan ng ang bana mo atulan to sayaw, ti way balubuhi. makamugupod, ti daw balo, kablang probuhi. Puro buhi. Mura sila, Saban. mura sila yung balubuhi. Nagli ka? Oo. Mabalo kag natuntod kung patyon mo. Kalai. Si Felicula Calzado Sosa. Good morning sa imo na. Mati lang ko diya. Sige, Felicula. Salamat.
Ano ning hayo man? Faili guro no? Walang alaman kula. Oh, gani. Kula do face na karon. Kala ina. Hindi na sana nag-face siya kayo daw pelikula ni sa nakuha ni siya film ni saya mo. Film. So, pelikula. Pelikula. Taho. Ang ano? Ang ginalantaw ko. Na Hindi amo ni ma-open. na samtang nag-adjust pa kita bala. Open. Oh. Nagsamtang nag-adjust pa kita ma-adjust ta gid niya. Ang aton nga scheduling bala sa aton nga commercial. If you notice alin kay nasa kay Action Fred hasta subong do medyo nagkadamo sa mga adjustment ng mga ka-action. Pero stay tuned lang gyapon no? Kay makuha ta gid ni siya, no? Yes, makuha ta gid na. Unang gusto ko mabalaan ko na nga para portion ko na portion ano kalawig blaw. Siguro i-arrange na pagin na siya. Nga hindi man siya magtama gid ka kwan. Tama kalawig bla, no? Yes, correct. Balo ka nga aton nga mga ka-action nagahulat man mo. Galing ka ting balita special lagi nahulat man nila mo. Gani. Miyara na sa una ganing balita special isang balita special. May gambal na sa akon nga. Nya, tulad din ranuhan nyo na bala kay kakalit ko sa ubra ko ya. So, kita yung ma-adjust. Kita. So, kita ang cause ang late. Sa naligan, at tumang ko to sa kwan, Sa? dito sa office ni Congressman Gasataya, Greg. Ay, puro ta mga listeners, gali ang mga kwanto. Nya, ay, isa tong daw head. Nya, ay, sir. Nya, ay, abo ko na aga bala. Nang nahimo na gid ang akon nga orasan niya kamumo. Nya kadaga gina yan di na. Makabakal pa tali pa mao balik ko ihatag mo sila. Hindi ba ka na pamahaw kay Ikaw lang yung pamahawa nila. Way mo ko nagpamahaw. Namahaw lang ko nga akon. Ako nang mayuda. Very economical. Libla. Because isa sa aton, may obligasyon sa aton kaugalingon. Yes. Nga pamamahaw na aton kaugalingon. Ay, sa classmate na Lilian Bermudez, Good morning man sa imo. Nabato mo to gapon ng ipadala ko? Oo. Gina-drive to. Kaya doon natunaw naman. No, pa na to sa Pag aton. mo ko na mo ko gatunaw, giniga mong. Pag mo ko na, bo, pwede ka lumok ito. Yung patig-alan to, anay. Si Andrew Tanalgo dira sa Sitio Pasita sa Barangay Sagang sa La Castellana. Good morning man dira sa imo, no? Do wala bagi to dira gid guro. Ginda kwanta ano ay. Do ka ano gid sa aton yung commercial ya. Do dira gid guro tanan Kalaba, lawi gini. Sige, Remy Banyes. Correct ako man pag mata matig ang action dayon. Sige, standby sa aton nga balita espesyal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Hala. Ginsakitan siya nga dumumuson eh. Pero daw mo ginayay. Matsaga ko nung makakas ang sipir sing udar ko. Kaya kalabungkag lang. Hala, indoors. Kay syempre, Action Boy, last Monday of November na ningadaan. Last Monday na? Okay, Yes. kay 28 na to eh. Oo, kag buwas, of course, 29. Ay, boss? Oh, eh. Why ga, hindi sa, why chance nga mag-skip sa November 30? Hindi. Lagi siya chance. 29 kay 30. 29 na Silduanay. Okay. So, sa 30 holiday, gali Action Boy. Holiday sa 30? Okay, kay ano na, Bonifacio Day. Day na bala mo nga. Ay, correct. Oo, November Ay, 30, ganun is a red letter day. Oo. So, ka-very duty kagid Action Boy kay para ma-avail mo gid ang mga ano tawag sila, mga Wala man ko na iya ka. ka-avail ka na. Ha? Ka-avail ka Wala na. ka na Wala ka lang nakabalo. Wala ko kabalo. Ginadugang lang nila.
Dugang lang. Ang mga availability. Availability. Sige. Sige. So, diri kita sa aton balita espesyal. Yan ay kasi na to my birthday. Greet na on air, be. Si Jairo Adlong, Rihida Adlong. Happy birthday sa imo. Happy Ang birthday. pagpanamyaw halin kay tita mo, Rona Rihida Trava. Okay. Kag sa kay Kwan sa sino pag may birthday ganito nga why amo naglinaw sa kay siya niya si Bert man. Mercado bla. Yes. Kay si Bert Mercado, no? Sa ang bro ni Kwan ni Ma'am Vanessa Mayo, no? Yes. Jocelyn Happy Song birthday. Comedia, good morning dara sa imo kay Pantonyal Roslyn. Morning. Si Kwan Pagitagali si Roslyn Libuon da sa may barangay Pahanukoy. Good morning. Good morning. Sila ni Diday da kang ni Junjun nan. Good morning mga tagpamati. Si bro ko da Robert Gallardo, good morning man. Yes. Sa nagapalangapi da kung nagapalangapi kay da kami kapangapi Exxon Doors na naga mo. Happy birthday man kay Momay Desierto. Kag si Andre Pulangko da hasta subong Andre magyapon. Andre lang siya gyapon. May pasakaan 4. Ah. Sige. Sige, so sa aton nga balita special, ining mga gifts, Bala Action Boy, gift ideas sa sini nga Pasko. Okay. Ngayon hindi mo na kinanglan maggasto or magpagawa sang kwarta. Okay. Correct? Yeah, So, una, the Action Boy. Okay. Mo namin no, hindi ka na magpagawa kwarta, be. Hindi ka na magpagawa pa kwarta nga gift, Action Boy. Regalo. Regalo. Una, Action Boy, of course, ang pagpalangga. Magaling na ya. Uy. Ay, manual. Ay, manual. So kung ikaw, Sabi mo, ma-shufflip ka lang sa SM da. Kaya para hindi ka na makapagawa kwarta. Ang problema lang ako makagawa ka sa prestuhan. di kay ikaw ako, manita, magsali kang action, buti anong baklong ko sa imo? Hindi na door sa pagpalangga. Nga, ako Yeah. muna. Alain, pwede ka na siya. Pwede ka pa magasto. Oo, pero kabay pa wala lang nakabati kung sino nakagabos ako. Nakabunot sa ngalan ko da, kabay pa wala lang siya kabati. Kasi magambala siya, kasi pagbukad ko plus ang gift, pagmamahal. Galay, pagpalangga. Amo na na. Or kayo Action kung palangga doors, mo ko. I may not give you material things, pero palangga ta ka. Yeah. Letter gali yan. Amo na yata kasi mo. Letter. Ang imo nagasto kay 1,000. Kalain, Action Boy. Nagasto ko sa 1,000 sa imo nga manito, ya. Oo. Tapos ang mabaton niya pagpalangga. Na. Okay ka lang, ha? Siya. With prayers na lang tayo. Para ka powerful. No? Kaya after mo ma-receive, kaya after ko na may ma-receive ang mga gift, nagdaog sa mga raffle. Ako tanan na nakadaog. Sige, sa kung sino bunot na sa ngalan. Sa kung sino na nakabunot sa ngalan ko, Okay na nga po sa sa ka-action ta, Okay ka na kabay sa pa wala pagpalangga. mo nabatian. Kalai. Sige. Okay. Ikaw din pala nagkakwan. So, next Action Boy, pagpatawad. Kalay! Magluwa sa pagpalangga, dapat magpatawad kay Action Boy. Okay. So, gift na ina siya, especially ang daw na init-init kay gisa sina nga tao. Pero ga pa nga siya sa imo sang patawad, pero hindi mo siya magpatawad. So, isa na sa mayo nga gift masubong sa iya nga Pasko. Oo. Ikaw, makusin mo ko sunod. May ara ka tao, nga sa pipin sa rabing, may ara ka tao nga wala ang patawad. Nga sa sumundo, init ka pa sa iya. Wala na. Kaya I always forgive. Kailan. Ako, kuhan ko, nang wala man ko sa may dumduman, kaya ako, hindi ko dumot nga tao. Oo, correct. Hindi ko dumot. Ligad lang na yan, kung minute ko si mo, matter of kuhan na yan, minute siya, dula na yan. Ang pawa na dayon. Oo, ay ko na yaga hapot sang kainit sa tao, kag kaakig, kag dumot sa tao. Yes. Kaya lang sa una, gapati ko na yan, kung ikaw ang, kung hupot ka sang pagdumot sa imo pareho, hindi na sayang nagapitin siya, ikaw na nagapitin siya. So, hindi na lang, Basi, dugay, tama, pakainit siya, ikaw pa una tumba. tungod sa ara kakuan nag-cause na sa mo. Gang imo nga dugan ga huot bala Action Boy. Hindi ka pagwa sang ano dra. Basta nang tapanumdum ko ano man, may mga tao kung daw Wala mo pa napatawad. O may kainit ko, may kadumot ko, daw wala ko may dumduman.
Wala man, ako man. So far, so good. But so far, so good. So far, so Kaya mas mahigit nga magpatawad, Action Boy. Labi na nga, ang magpamilya, pag ilabal, Action Boy. Ang mo Especially, kinaisa sa mga nami sa mga Pasko, Action Boy. Nga kabay pa ang tanan ng pamilya, hinang Kami, panay. Magpatawaray. kung ako, be, butanta, be, sa amon pamilya, be, butanta, no, may init ko sa iya or naki ko sa iya. Hindi na iya, kaya malong ko na sila yung Aryo, nang hindi ta mag-away. Mangita tabla kontra kay pulihan tabla. Na. kaya kita ya ba? Mangita kontra pag Hindi mangita kontra kundi nga hindi kita nga magpamilya ang maglinaway. Oo, correct. Kung may kontra kita, pulihan ta. Oo, pulihan yun. Ulupod tayo. Hindi ka kita gaway. Na. Di ba? Oo. Especially sa mga material things, Action Boy. Galing, Ano no? mo mga bagay, bala? Ang Dito na pag ginaawayan. isa pag isinawa, ng duta na balahaw. Ang Na. duta naman sa kuko mong kakasad. Ikaw mong iamon. Naton, hindi ka gani kakasang duta sa kuko mo. Maambit ka pa to sa... Wala bala mga Action Boy, mga kung ano man ang nainitan mo, masama yung Action Boy nga mag-intindihan, maghampanay ko. Kaya at the end of the day, magpamilya ko. Correct. Kaso lang sa part Action Boy nga kung sino pang pamilya mo nga dapat mo, pwede mo palapitan, amo pa na ang layo sa buot mo. Ang imo pa tupad balay, ang imo dra nga Amo pa tanga mas tupad balay close mo. sa imo or gina-close mo sang sa pamilya mo. Nya mo Una nga no? bago sa imo gani Hindi nga nga katabo hindi ka mo sa- nga dapat mag-away kundi nga kung makita mo kung may kontra pulihan. Pilihan yo. Hindi kay Pamilya ka mo ya mo. kamuyang gairinaway. Kamuyang gilinaway. Hindi Ako namin, Action Boy, I'm very mas kakasagi ko wan kakakita akong isa Pareho. lang ka magpamilya ang gainaway. Tagod abis I ang feel mga so sad. propiedad tungod sa mo na. Oo. Subuan mo na. Oo. Mga hindi pa intindihan nga dapat na istoryahan na hindi naman istoryahan kay puro na lang pabati-bati. Sige. Talaka ba? So, next Action Boy. So, mo na ha, pag, very, na siya, dako na siyang gift. Ang imo pride, panubuan. Kay, Hindi. life is too short, Action Boy, to hate. Swallow No? your pride. Oo. It's non-fattening. Oo. Kung hindi lang gabula, nga pride. Delikado na yan. Basta itunla ang imong pride. Kaya hindi na sa kapatambok. Oh, hindi siya makapatambok si mo. Kundi mas makapaslim para sa mo. Ay, kalat. So, muna. And then, next Action Boy, healthy body or healthy, panglawason, ikain lawas. Makatag ka na gift sa mo na. Give sa mga pamilya. Kasi syempre, kung gamasakit, kada sila gasto sa imo, labi na wala ka insurance. Ay mo lawas galing. Oo, hello. Hindi kayo hatag mong lawas. Abi ko. Hindi kundi ang mga ikaing lawas. So, be healthy, Action Boy, kaya it's a gift na sa imo family and sa imo self, Sa imo of self. course. Ay, very good. Kung wala kayo nag-gift sa imo self, amo na lang na ang mangin healthy ka na lang. Okay? Pero kung gusto mo mag-healthy, kutiga mo ko gift din nga ng nablangin na timpla-timpla mo na. Wala ka. Ganta ka na. Wala problema, Action Boy. Kagang yung mga bugas, ha? Basta idulong to ka rin sa field rice. Gaan mo ko. Ay, sorry. Good morning. Nanda sa taga-field rice. Ako yung mambal ko si imo nga ang lako sa to nga portion sa imo makad. Perfect na Gusto? miyan na. Gusto. Oh, last. Last Action Boy, kumpleto nga pamilya. So, aron na siya sa mga pagpatawad, pagmamahal. So, ano na nanda siya, Action Boy? Ara na nanda siya. Because at the end of the day, ang pinakadako nga gift nga hatag sa aton is family mo. Oo. Ha? Pwede tayo na yung may istorya ni Action Boy, yung mga, yung mga kinalainay. Lainay, bala sa mga pamilya, bala? Oo. Kaya hindi ka na maggatong-gatong, mas may pa nga ikaw ang tulay para mag-okay ang tanan. Ang namin ang pamilya ya bakod ko mo ya kay that is the best gift ni na iya nga ang pamilya ya. Correct. Kasi sa mga hinablos, sa Action Boy, meron dan kung mag-away bila mama, kagilang tita, maapin sila mama, or hindi. Ikaw dapat ang mangin tulay or taytay para mag-okay sila. Hindi ka na sige intra-intra. So, kung duwa ka mo sa utod mo, kundi duwa ka mo taytay, daw ka damo, blaya sa... Daw sa taytay. Okay? Okay. Sige. Mga ka-aksyon, inyong matiyaraton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tay Hupon. Ang inyo naman diri nga news team. Action Dorel Cabal. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.